Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nagkaroon gadlaw Lunes kita. Kumusta ang inyo pagselebrar sang Semana Santa? Suno sa PRO 6. Naging matawhay ang selebrasyon sa bilog nga riyon. Petsa 18 na kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan mga nagamonitor na via on air karon nga aga sa bilog nga Region 6. Balabutan sa aton sini nga pagpangalagad dira sa Isla Sampanay, amuman no dira sa may Guimaras, subong man probinsya kag syudad sang Iloilo. Diri sa aton sa Negros Occidental, lakip na ang syudad sa Bacolod. Kumusta kamo tanan? Ang mga nagamonitor sa aton karon nga aga paagi sa online sa Facebook kag YouTube. Welcome to the show. Aksyon Artay Hupon checking in until 9:30 in the morning. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo karon iyang nga aga o hindi ka mo magkalipat ha. Mayara na gidlang sang 21 kadlaw nabilin bago magabot ang May 9, 2022 elections. Nakapatawhay jutay, nakarelax jutay ang magkandidato sa tion sa tong Semana Santa. Bangod nga ginadumilian, especially Huwebes kag Biyernes Santo ang pagpangampanya. Pero kita ko umpisa Domingo kahapon, grabing ratsada sa mga salakyan, ang mga jingle sa magkandidato. Liwat na naman no, nga mabatian sa mga dalanon, mga public address system nga ginakarga sa mga salakyan. Mabatyagan mo na gid nga nagilapit na ang piniliay kag ari na sa final hura no, sang kampanya. Ay mga update sa nasyonal pero pagkaronan tayo na kung mayara ka mo sulusubra, may kwarta ka mo nga available kung may kaugalingon ka nga salakyan, halin sa motorsiklo, pagkadto sa mga auto dira, no? Oy, tugong na ka mong hingagaw, bangod ang balita nga may plano na naman ang mga dalagko nga mga oil companies sa pagpatigayon sang pag-increase o pagpataas sa presyo sa petrolyo. Ay, perte, daw ginhatagan ng kita konsiderasyon nagligad, daw ginhatagan lang ang mga drivers, no, sang konsuelo, no, pero ti subong ho ang balita, maga-increase na naman sining simana, no, buwas nga daw kay amuning suki iya sa petroleum products sa mga oil companies nga mag-increase sa ila sining presyo. Ang ginabana-bana no nga increase ariho atensyon kamuda kay para mayara na kamungadaan ideya mga 1.60 kada litro sa presyo sang diesel 1.60. Amo na siyang estimated amount ambot ri sa aton kung magpariho ni didto sa Metro Manila. 1.80 kada litro naman ang increase sa presyo sang 160 to 180 sa diesel ina. May increase 30 tubtob sa lapi sa kada litro sa gasolina kag kerosene na at least hindi tuman kataas nga pagsaka pero kung isipon naton ika-13 na niho nga increases nga ginpatigayon.
Hog tanay paha naman Sini iyang tiyempo kay siling nila kuno basi pa man lang makabawi. O mga driver sa gyapon nagakuriit kay daw ay gid tsansa nga magabawi sa ila sini nga pagpangabuhi. Action Hotline. Ano pagid ang pilag kamadalag ko nga balita nga aton tutukan baw sini nga Semana Santa apisar ng ginambal sa pulis nga nangin matawhay ang bilog nga Region 6 sa isa ka birthday party si Mamaylan niya last Friday ay may tao tong nag-attend man sa birthday panginsindi ko daw ba si bata malanganin nila ni no galing kay nag-iskandalo ti naghunos ang armas kay pacify amo ni siya yaha ang blatter report i-check ta ni Crons Police how true is this report nga ti daw nagkwanay sila naggrapulay sang pusil ay nalukpan yung biktima o ti patay. Action Hotline. Baloon ta na karon kung ano ang investigation sang kapulisan no kay ang claim diri sang mismo pamilya no nga may birthday party katigin pacify mo galing kay naggabot siya sang pusil niya o tiyan mo to nagrapulay tinalukpan sa nigos bagulo. Action Hotline. Ano pagid oy may Indian National man dira sa area sang Sagay gina-check naton subong kay hindi pa man available si Colonel Junel Guadalupe no sa Sagay City PNP ginlutang man no ining isa ka Indian National ti gindala diri sa Bacolod City way pamabala ng latest nga medical update sini kahapon man ina natabo. Action Hotline. May aksidente man dira sa Banwas ang Kanduni gina-check ko pa karon ng information kay may isa daya ka minor nga ginaligar ginyudyod ka tricycle do na bungguan da sa isak barangay ho kumusta ini sino bala ang victim kag sumungman ang nagamaniho sa tricycle. Action Hotline. Ang COVID-19 update ta karon nga aga. Ang syudad sa Bacolod at least naka-record sa ikaapat ng tinion no sini nga bulan sa Abril. Ikaapat ini nga bes nga Bacolod City sining tuig 2022 nangin 0 case. Amo ina kahapon ang record nga nakuha o ko na sa Bacolod City. Ti kon ina sa Bacolod City pero sa Negros Occidental Bago City nagligan nga adlaw 0 case man sila. Action Hotline. Aber istoryahon ta nagkaroon ang mayor nila na siyudad sa Bago. O ano pagid ang mga development nga balantayan ta. Siniman nga simana kay ti may ara na sang final nga hearing kag sumungman pagtipon ang RTWPB para niya sa sweldo sa mga mamumugon sa pribado nga sektor. Ano bala ang lauman pa? Action Hotline. Amo na so para ang pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Naunahon ko lang ni update party politika, no? Eleksyon. Ang mga VCM kundi na deliver na for Bacolod City, ang report nga kahapon na tigayon na nga nakompleto sang COMELEC Bacolod. Ang pag-segregate sang mga voting counting machine. Now, ti talipos-puson ini nga kampanya talang tawon taniho kay kada Biyernes may ara ginapatigayon nga uplan baklas ang COMELEC kabay pa nga hindi na mag-ulan agud tayo yon nang ila sining trabaho. Action Hotline. Kay na timingan gid nagligan nga porting inulan te kundi way magkaobra ang COMELEC no way labot sina ti ginagyan pagid si Semana Santa sos ang dalanon subong do Mayflower Festival. No nga Abril pa lang the Mayflower Festival kay ang mga campaign material sa mga kandidato sos di makya sa mga dalanon. Action Hotline. Agiban pagid nga mga preparasyon nga ginahimo karon sang Commission on Elections diri sa syudad sang Bacolod. Action Hotline. Alas 8:11 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang karon nga aga kay pagkatapos ang Holy Week o kung Semana Santa at least naka-hibernate man ang COMELEC pero ang COMELEC Bacolod yaway po why no bisan kahapon Domingo sige ang segregation nila sa VCM ti trabaho na mo hindi kaya makapahiway joining us over the phone
is the Bacolod City Comelec Officer. We have Attorney Revo Sorbito on the line. Attorney, good morning. Action Heart, good morning. Happy Easter kag belated. Happy birthday. Bao, salamat. Oh, Kitsa, ay tagig ka ma-invite kay siling ko. Nagligad biyan ni Santo yung birthday ko. Nagkuhan lang kita, pamalandong kang nagtiner sa balay. Tingbon ko lang na dason kundi magtuon sa biyan ni Santo birthday ko, attorney. Wala kaso. Kahit kita man kasing wala man kita gani ka pauway, no? Ang pamalandong na dito sa warehouse, no? Rin sa Thursday, hasta sa kagapon. Makakun mo na. Tell us, may ara ka mo mapag-segregate na sa mga VCM. That is why na-mention mo, why kamoy ang inyo instead nga kapulo pa, why diskanso ka gamay kay Kwan, kay Semana Santa, pero why untat ang inyo pagtrabaho, sir? Ano ang mga ginimo? Tado, gin-segregate na ng mga VCM? Actually, nag-abot na natin yung mga VCM, no, intended for Bacolod and the whole province ng Thursday, no? Din sugat tayo sa bread ko pag-unload sa barko sa mga container vans din dulong sa ato nga warehouse, no? And then rather than do it this week, no, we decided na around segregate na daan ng mga BCM per city, per municipality para plastado na tanan, no? So yesterday natapos magit ang segregation, napang-check ng mga serial numbers, no, kung diyan nga intended na polling places, no, sa Bilog province, makanto ang specific na machine. So, basically, ang ato na forwarder, ready na to deliver ato mga VCA machines on May 7, no, during the final testing and sealing. They will be ready na to, now, no, ready na sila as early as now, na i-deliver na sa mga nilain-lain nga syudad kada munisipyo dito sa probinsya. Yes. So after nga na-deliver ini, what are the next preparation? Especially kabalo ko, kundi testing and sealing isa na siya, no? Pero what else? Mayara pa kita na pag-check sang quality, sang connectivity or signal from the polling precincts nga dra sila mismo ibutang ining mga VCM, sir? Actually, before pa lang niya, as early as last year, napang-check na ang mga different polling centers naton sa as regards sa connectivity. No, sa ato naman ng mga machines siya, din-check na siya din na pang-test no sa ato na packing and shipping no sa Laguna. Okay. But again, we will again final testing na again kag sealing sa May 7 para sigurado git na prior to the elections ato ng mga makina ga function sang sakto, gagana sang sakto, kag para makita man sang publiko, no, sang ginambita kay nato ng media, ang publiko, ang mga kandidato, ang other organizations to witness the final testing and sealing para makita natin mismo nga mat-try na ito ng machine, no? Kaya actually, during the final testing and sealing, mamak elections kita, no? Makita na ito na sakto ang isip, sakto ang pagprinta sa election returns, kaga finally, before sa isaradaan, na i-zero na siya ang aton counter para makita na wala sang ulod na boto ang aton na mga makina. Okay. Very good, no? And rest assured nga, ina siya i-cover manamon on May 7. Pero sir, aside from that preparation, may mga bagong issuances sang directives or mga ginda papanaog gikan dito sa national nga mga may possible changes or wala na? As of now, wala tayo sang changes no, or significant na mga issuances ang aton main office. But of course, may mga activities pa kita na patagayal noon, may kita mga final briefing sa aton nga electoral boards, sa mga support staff, sa mga DESOTECs, no? Sa talan, actually na personnel na mag-involve sa elections, we will be conducting a final briefing pag-ising niya. Okay, so balisan mo na sa iyong schedule na sir, why pa sang ara nga na-set? Well, we have a tentative schedule on May 4, no, sa gina-arrange pang venue kasi ang location ay damo isa na, no? Okay. More than 2,000 ni ka
personnel ang involved yung sa Okay. atong elections, no, kalabot sa PNP kag AFP. We are still arranging ang venue kahit kung magkanak kung kanamo. Kung makita sa venue, actually may araw sa venue, gina-finalize na lang. So, but we have it at a schedule on May 4. Okay. So, sa Bacolod City, samtang nagilapit na 21 days before the May 9, 2022 election, at least nawais ang mga nagkalanabo nga insidente or related to election nga masiling naton makapabag-o sa sitwasyon sa Bacolod City. Well, I'm very happy to report, no, tonight na wala na kita may nabaton ng mga report, no, or information na mga insidente, no, especially even during the Holy Week, sang Monday, Thursday, sang Good Friday, ang atong mga kandidato, no, they also took time to rest and reflect. Naman sila, may nabaton report kung may nagkakampanya. No, so I'm very happy, and then I encourage, no, everyone, candidates and the supporters, na tani sigihon talaga ni hasta matapos ang eleksyon. Although this is a very expected na tensionado nga eleksyon, but so far ang activities sa ato mga kandidato, wala din sa mga insidente na makabi ato na concern, no, diri sa Bacolod City. Okay, so kung nandawon naton do mga pilan lang ka Biyernes, umpisa subong 22, 29 ang inyo baklas operation do pilan lang nabili no do tatlo na lang ka Fridays no? Yes, so kada ato nakita ang atong pinangkakas ara naman liwat. So, Ilang kung gani may flower festival. Yes, sir. Ang schedule ta nga baklas sa siguro na nagyapon niya every time. Aha. So anyway, to the public, to the voters, and to the candidates, basi may palabot ka nga mensahe sa ila, attorney? Yes, again, Action Art, no, first of all, pasalamat ko sa inyo, no, sa tanan na tuloy nga katapos sa media, grabe ang suporta kag bulig diri sa aton sa Comelec Bacolod. No, so salamat gid. I hope this will continue until matapos ang eleksyon. And to the candidates, sa ila supporters, I again appeal, no, to help us secure a safe, accurate, and fair elections this May 9, 2020. No, let's exercise as we head to the home stretch na sa kampanya. We again remind them to exercise prudence, self-control, patience during their conduct of their campaign activities. No, para wala lang sang untoward incident na matabo na posible mag-ilis ang landscape sang eleksyon naton this coming May 9. By the way, doon nag-meeting ka sa Bureau of Jail Management and Penology, so may ara na dirayas ang disenyo sa pagbuto sa mga PDLs. Yes, nagkakada kita sa meeting, especially for BGMP. Ito gina-arrange nato na ang aton we ensure na aton na PDL voters makaboto gid kaya maisip nila ilaman nga boto during elections kay kabalo ka sa ini sa mga concern ni aton Commissioner Amy Ferolino nga nagkatugid sa because she is also the chairman sang vulnerable sectors ng office sa Comelec. Dala di sa mga senior citizen, PWD, kaga IPs nga itong mga PDL voters. No? So, isa-isa ensure niya na maagaan tagid niya sang sang attention. That's why nga kayo patawag nila sa BGMP to ensure a smooth voting procedure for our PDLs on May 9. Yes, sir. May araban tanong kung di sa media, siguro may kinatatagan na sila, kami abisang time nga makabuto man earlier than the set scheduled election because ngati may mga coverages, hindi makakadto dito. May ara man nagyapon sa mong sir? Actually, may ara kita sang local absentee voting, no, which will be conducted from May 27 to April 27 to 29, no. But I hope na naka-apply ka. Kahit ba siya wala ka-apply, so hindi ka guro kabuto ko apply, no? So, but at any rate, may ara kita sang advisory sa aton ng mga electoral boards to allow the media practitioners, no, na
may priority during elections na paunahon ng boto because of course they will be covering ang aton nga election day activities maging kabahin man kamo of course ang stakeholders sa election nga kabulig mo sa aton. So ginano na naton sa media paunahon ang sa aton nga mga teachers na paunahon boto ang mga aton man mga electoral boards, mga technicians, police, media, and other government agencies na members na makauna sila boto para makapipatigayon sila sa ila ng mga duties and functions man. Yes, sir. Dayon after their voting. Finally, ang voting time sila, ano gani liwat oras maumpisa? Ano oras matapos sin attorney? Well, again, aton voting time sa May 9 will start exactly at 6 a.m. Until 7 p.m. in the evening. Wow. However, at 7 p.m., kung may ara pa sang butante within 30-meter radius, ibalikan naton si Attorney Revo Sorbito alas 8:23 na. Ang iban sini magpamati kung ikaw isa ka kandidato, mag-imagine ka no everyday ang countdown. Abaw dokol baan ka. Attorney, sorry na uto ng aton linya. You were saying kay na. yes, again, ang aton nga voting hours section art is from 6 a.m. to 7 p.m. But at 7 p.m., kung may ara pa mga butante within 30-meter radius ang aton nga mga bulutuan, they will be allowed to vote even beyond 7 p.m. I see. Sige. So, good luck sa aton tanan. Maga-monitor kami and please keep us posted. Gumayaragin man sa papanibago nga mga regulasyon o kung ipadala nga mga guidelines coming from COMELEC National Office. On that note, Attorney, salamat gid. Good luck kagalong gid permi. Thank you, Gid. Action Art, Action Radio. Good morning, Good morning sa tanan. Action Hotline. Grabe ang Commission on Elections bilang kabahin sa ila trabaho apisar nga nagpatigayon kita sang Holy Week celebration ti Webes pag-abot sa VCM imbis siya magpabalandong kag ang mga taga-Comelec maka-hibernate, makaupod ba banding sa pamilya nila magpamalandong trabaho yang ilagin hikot gihapon. So natapos na official sealing sini. Tandaan tagid, ang pagsilyo sa mga VCM and testing will be on May 7, 2022. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma. Nangyari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning Galia sa kay Ma'am Jinky Jalagdon kag Vanessa Mayo, no? Dokmat Mayo dira sa Minnesota. Salamat gid sa pagmonitor. As always, ara gid sila nagaupod. Ara man si Sir Amar, ga-monitor man kag si Milili Oligo. Ba mahaw ta sa Castellana kuno si Alex Montesa, may lang nga pagpamahaw. Aksyon Hotline! Joji de la Cruz, salamat man ha, kag Rimar Hicano Haliasco. Let's go to work na, diri sa aton nga pagpangalagad. Dugangan tayo ni karon dugayin yung mga mensahe. Pero ariho kadtuan ta kay kumo election fever, nagbalik na naman. Siling ko, basi malipatan ta na bala ang mga safety measures nga dapat obligasyon naton kag dapat padayunon samtang nagilapit ang eleksyon ini party sa COVID-19. Ang good news amo ni Bacolod City nagka-record the last time 0 case kita. That was last day. Timayo na yan kay at least kung party COVID o kuha na kataw, nakarelax tiyang tao kung kaisang kumpiyansa ara man silingkuti basi kung magtamaan bla ka kumpiyansa. Aksyon Hotline! Tibudlay ina siya. Now, ti Bacolod City ina siyang record. Hopefully magpadayon ini, no? Kay lately, daway naman ko kabati nga may massive testing nga ginahimo eh. Now, although nga ti kon vaccination drive and activity, nagapadayon na no? Nagapadayon. So, hopefully,
makahimo naman desisyon ng Department of Health kumo nga ti ang Negros and Bacolod. Remember, may mga may mga expired nga mga vaccine at tinaligan way magamit din kakita imo yung ang ipadala diya sang NVOC, National Vaccination and Operations Center, tinang dali na malang kung lapit na malang ma-expire, kundi ang guwa niya hindi na paggamiton kay ang tao ton nga imo bakunahan kundi makwan, no? Makabalo nga lapit na lang ma-expire ang tao yung nga nagapangalagaan nga daan kundi hindi nagid lang magpabakuna. Aside from Bacolod City, ang good news dira sa may Bago City man, no? At least kuan ang Bago City naging maayo man ang record nila, no? Lately mayo na kay may improvement pala, no? Siling ko gani bodo eleksyon lang ang nangin solusyon sa kwanaw sa problema sa COVID-19 na lapit ng piniliay ang kampanya na subong actually sa barangay nga mga political rally, handshaking sa kandidatong iban ka pangalagag protekon ikaw nagapapili alangan hindi ka ro maglibot kag maghala ka pang halaka pa pangampanya de bla sa mga handshaking ni ngaraan kung di ka mo magpakita sa mga barangay ito minus factor na nasa imo yung mo amo na bisan senior citizen ka ati medyo pangita kagid ideya nga makakadto sa komunidad kag maghimo naman sang imo promises, no? Promisa naman kadto katos pumuluyo nga mo ning ginakapital naton every election and then ang balon mo ning akon nga mga plano, mga priorities in case nga makapungko ako sa serbisyo. Tiyan mo gimanaya every election as usual promises lain iya mo sa pag-translate sina into action na kung makapungko ka sa ulihi, no, sa serbisyo. Amo nang pinaka masubo nga bahin sa istorya sa politika masami pag intindi ko daw partikulo ang kwan subong, no? Ang sa Bacolod City subong daw nag-umpisa na kuno pinanagtaganay sa mga family leader mo. Boto di nga may ara kuno ka panagtag sang tag 5K. Sa mga leader na starting nagligad si Mana. Tiba-tiba man ang mga manog boto sini mga family leader sini medyo buta man ang ila sini nga bulugasan Sa kada eleksyon ang mga Mayo iya nga magdiskarte sa politika, kag maayo iya magistorya, maginganyo sa politiko nga magtipon sa mangalan nga mag-submit sa isang kandidato, at idamo man siya koleksyon. Actually, ang politiko, way labot kung kisa maperdi ka na sa piniliay, kaya hindi man niya pwede nga may patas sa eleksyon mo, may dapat nga kandidato nga maperdi. Di kung mapierdi ka sa eleksyon, kung ikaw politiko, kisa gahuyoy ang abaga mo, pero iyang imo yung mga leader sa barangay, no? Bisan pierdi ka, kisa magkita mo, blaglain buot mo kung politiko ka, kaya imo leader ya. Bagong motor. May mga improvement jutay, no? Ay, perti nga pagpangabuhi. Tawari ay, buwas kundi, ang aton naman atubangon increase sa petroleum products. Now, nagligad kundi may duha ka series of hearing again patigayon ng RTWPB, and I understand this week may ara sila daw final nga pag-tipon because ang labor sector is expecting nga kung hindi sa Mayo 1, sa Mayo 2 makapagwagid sang wage order number diri sa bahin sang Western Visayas para na sa increase sa sweldo sa mga mamumugon sa pribado nga sektor. Ti ang last nga pagtipon sa RTWPB para sa deliberation, sinina nga si Mana mo? Online sa hotline. Anong tsansa sining nga
pamatian ka makonsider pero dapat makapagawa gid ang RTWPB sa desisyon nila. On May 2, we have the labor representative sa RTWPB. We have Sir Winnie Sancho. Sir Win, may aga. Yes, Art. May aga sa imo, no? Labi na gid sa aton mga workers na nag-monitor gid sa imo programa. Salamat gid. So, ang expect naton this week, ano ganing schedule ina and anong matabo sila, sir? Well, supposed to be ang timeline is April 22 and 23, no? Unfortunately, ang pagpaililo ko sa April 11, we were supposed to go to Aklan, no? April 12. Tungod sa baha, wala kami nakatabok, no, sa Aklan. So I was forced to go home, no? Nagbalik ako. Uy. Tungod kay hindi to makalusot ka may dumaraw kapis mo. So padayon lang to nila sa tawag ni by Zoom, no? But I was already in Bacolod, no? So unfortunately, hindi ni siguro Art madayon ang 22 and 23 because according to the Secretariat, din-reschedule nila sa, I think, April 28 or 29. Okay. Bilang muna siya ang deliberation, no? Sa wage order. So hindi siguro budlay matabag pasalig bala, hindi siguro magmaterialize ina ang issuance ng wage order before May 1 or May 2. Number 1, ang rason dirati ang usually ang inavailability sa mga regional directors, no, sang NITA, DTI, kag Dole. So ginambalan ko ang secretariat na kung ano man gid ang update, no, pabalon nyo kami ang labor sector, no? Hindi kay nga pabalon nyo kami nga may schedule na, no? So siguro ginatanaw ko, Art, mga 28 or 29, no, ang deliberation. However, nag-assess naman kami sang upod ko sa labor sector. Ang tanan nga indicators nagapakita gid nga kinahanglan naton ang wage increase, no? Because of the severity, no, and the nature of poverty, I think daw mga 32%, no, ang assessment sang sang PSA, and then ang deterioration sa purchasing power which sa among pagtanaw is 24%, no. Okay. So diri kami gyapon nagasandig, no, sa restoration sa purchasing power which runs between 95 to 100 pesos. Now, probably, together with, I think, Labor Representative Teresita Selma Balgos, no, of Iloilo, we will finalize, no, our own position paper next week in preparation for the deliberation, no, of the wage increase issue comes April 28 or 29. So, kung lang taon naton inang timeline, is it really impossible nga makapagawa na sang wage order sa May 1 or May 2? Basi madelay. Yes, Art, no? Kasi kung sa amo niyo ay man na problema sa labor sector. Galing ang problema, diri ang schedule sa mga regional directors, ang DTI, NEDA, kag Dole, kag they are still hoping, no, nga may maabot pa kuno nga kuan nga mga petition and other position paper, no? Position papers. But then sa ako yung pagtanaw, wala naman na siguro maabot. Naman deklaro naman ang panindugan sa management, no, nga they do not want any wage increase for now. Okay. Although, may mga nagpa-reserman nga kinanglan na pwede kuno mga 12 to 13 pesos, no? Mga pila lang ka percentage, but they did not spell out or specify sang percentages nga mo lang na ang dapat gino nga ihatag nila nga wage increase. Kaya sa akong napagtanaw at sa datos nga ginawiyatan nakon, ang isa ka pamilya, there is Region 6, no, para mabakal niya ang goods and services, nga ginabakal isang 2012 to restore the purchasing power, ang ginanglan niya 31 pesos, no? Okay. Per month. So kung 31
duwa ka tuig nga wala increase, that is already 62. No? So 62, kung idugang mo pa na siya sa 95 or 100, more or less ang pinakamanubo nga amount for the restoration of the workers' purchasing power is about 100 to 150 per month, no? Para makasurvive ang mga workers. Not considering at tinayari pa, may manog-manog abot pa nga isa na magkadagok, no? Ang pagsaka naman sa gasolina, which is unabated and continuous. Gani. Do hindi ka mapunggan kay buwas ni sobra piso naman kuno sa crudo ang increase. Siling ko daw hindi na niya gusto nga tinaasay ni daw ay naging ni sa lugar kumo nga apektado sang kinagamo no dito sa may Russia o kun dito sa Ukraine, no? So ang matabo sini in worst case scenario kung in kaso ginman nga amo nang gina-insister sa management side more or less bisan gamay pero para sa inyo ang mangin acceptable kung may aragi mas la offer at least may umento mga pila ni sir. Kaya mo niya ito sa 95 to 100 pesos per day. Considering wala sang increase in the past 2 years. Nagluyag kumatag ko to ng management. Nagambal ka mo nga hindi ka mo makatag increase sa anong rason? Pandemic? Yung economic recession? Di ko napiktado kung masubra na din ang epekto sa mamumugon no? Ang mamumugon niya ay nagkikuutong ni 5 Kamu ya gani may arapak mo mga dagmay nga deposito sa bangko may customer ninyo in times of crisis and in times of emergency. Di karon kung hindi nyo kami pagtagaan sa waiting case, kung tagaan nyo man lang kami sang crumb of the bread, di why ni pulos ang Labor Day, May 1, manginita ka dark mark in sa history ang labor movement na dapat tagaan siya sa Mayo 1, no? Tungod sa ginahingyo naton nga waiting case which is just unreasonable. I mean, the high cost of living and ang tanan-tanan kasaka luwas sa sweldo. Yes. So nami isinatani kay hindi kita sang ginhalit ni pandemic. Pero kung natag na tani itong ginaayo niyo siyang una, itong kung may kwartam lang gobyerno, nga pandemic emergency relief allowance, kundi at least ayo-ayo taning pangabuhi man sang mga nawadaan trabaho, sir? Among gani, no? Pila man lang ito na pangayo namon man, pila man lang ito mga 60 to 80 pesos. Kaya nung nag-intikway Manila, karon kundi nagdugang pagid ang problema, no? Kung nagdugang pagid ang kabugatan, no? Kaya I think logic will tell us that there is no reason on the part of management to say that they cannot afford to give away increase nga. Hindi ko yung magpatay wala siya nagaginansya sa sulod ng pandemya. Nagaginansya sila ay galing hindi lang pareho kadako, no? Ang ginansya nila sa una, no? But on the part of the labor sector, it would be unfair. It would be unjust, no? Na hindi sila maghatag sang ginahingyo namon nga wage increase para that the workers could keep their heads above water, no? Amidst the economic crisis that we are facing now. Yes. So, ga-expect kasubong sang final lagid nga pag-set sa schedule nga gina-expect nyo on April 28 and 29. Yes, mo na nga kung nga nga padugayan mo pa niya. Tanan nga datos, ara naman. Tanan nga economic conditions na evaluate naman. Ang kinanglan na lang naton, isa bala ka decision which is just, reasonable, which is moral, no? Para nga ma-address naton ining problema sang mamumugon. Hindi lang diri sa Western Visayas, kundi halos sa bilog na Pilipinas, Art. I see. Sige, so good luck, no? Kabay pa, mangin madinalago ng kausa ang ginaaway ninyo dira sa RTWPB as representative of the labor sector. And keep us posted, sir, kung ano mga schedule gid so that we can inform also sa mga trabahante. Yes, sir. Wala problema. Salamat gid Sir Winnie. Good morning. Thank you. Good morning. Action Hotline! Why madayon gali nagligad to instead nga ma-deliberate na sila supposedly on Friday or Thursday and Friday 21 and 22. So ginpaisol
gina-expect nga next deliberation na, pag-deliberate na, dira may finality na, and then prior sa pagpagwa sang wage order number. Tigaling mga sa management side, hindi ka sila gusto yung mga missing ko, waya na itaas subong sa sweldo sa mga yara sa pribado ng sektor. Idlakip na magkasambahay nga gin-deliberate Manila, siling ko makasambahay ni kung mag-ayo man nga dugangan sweldo na, pasipon tato ni ka mga amon lang mga nagalubra mga kasambahay. Imbis may palangabuyan ka para sa konsumo sa pamilya, pasi mawadaan pa. Abay pa, no, nga matigayon ini kag sa bulan sa Mayo, makapagwa na sang wage order number ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Action Radio! Action Hotline! Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon yang aga, grabe kawan sang kawaan tao siling ko mo ning adlaw baw sa wala magmala nga mga linabanda mo ning tiyempo ta kay nagligad nga semana. Although nga Holy Week na andan nga daw masami mainit ang tiyempo, pero nagligad diya mga nangin maulanon. Daw may mga landslide diya, may mga
ang mga nagkalamatay sa bagyo nga si Agatunto, kadamo lang no? Isus. Siling ko grabe man nga 2022 ni ang disaster yan hindi mo ginmabalaan basta gani maglawig ang mga pagtupa or pagtupa sa ulan kadelikado gin no mga landslide subong di hamak makon mo to sa Leyte. Action Hotline. Now i-check ko lang karon dugay kung di nagligad to na bisan si Gov Lacson nagligad nagalibog ulo niya siling nga ang iban to nga mga cities bala nga nalakip nga ginpaidalom sa alert level 1 nga ang gulpiada lang nagkaladula sa listahan. Pero lately daw na-clarify nga at least ara mangligi hapon subong ang Negros Occidental sa executive order ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ginapagwa nagligad nga Biyernes Santo ang mga lugar nga ginpaidalom sa alert level 1 at least 6 sa Negros Occidental. No mo nang clarification kay last time to siling ni Gob ano to natabo sa iba niya nga kanubo na to sa mga cases nila vaccination rate katag-as man nga nagkaladula sa listahan to iya. At least na clarify no sa issue 1 sang executive order last Friday, last week, no, ni Gov Lacson, amo na ning 6 liwat kangin paidalom sa alert level 1. No, Victorias, Sagay, La Carlota, Ibi Magalona, Pulo Pandan, kag San Enrique. Hasta ining alert level 1 status nila until April 30. At least na klaro, no, kay ini base sa ginpagwa sa National Interagency Task Force sa Resolution 165-E no of the series of 2022. Pinagligad do na kuan bala do ay gin ma-clarify ano pa natingala kita ng iba niya nga mga cities to na maintain man lang ila cases in terms of vaccination drive, ara man, vaccination rate nilang taas man, ay, galing kay Igo Quintao niya, pagwasang listahan, why madala? Tiyan mo to siling ni Gob, anong tabo ni sila? May lagay may clarification sa ulihin. Alas 9:18 na, now, sa iluan ko lang anay ang balita diri sa Bacolod, no, kay tinagilapit na lang ang eleksyon, 21 days na lang mo, kag bago lang kita nakatapos si Manasanta kahapon ang baybay dira sa Punta Taytay ara imo tao perti kadamo-damo gid yan nagkadto mo. Pero at least siling sa PRO6 nangin mataway bilog nga Region 6 sa celebration sang Holy Week. Pero anong assessment sang BCP o i-localize tabi kumusta di sa Bacolod City? Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton sining pagpangalagad ang taga-pamuno sang Bacolod City Police Office. We have Colonel Joseph Thomas Martir, ang BCPO Director. Sir, may aga, kumusta ka na after Holy Week? Sir, ngayong aga sa ang radyo. So, okay man kami, taway man Bacolod City Police Office. Aha. At least, sir, sa monitoring kag-assessment na tondo ay ginman sang mga untoward incidents ka nagkalnabo. Although kapon grabing influx sa mga beaches sa mga resort, at least na-maintain ang peace and order, no? Yes, sir. Since Monday last week, start na tayo sa aton deployment sa mga police assistance desk. And nag-range na sa Monday to Holy Thursday, day Black Saturday to Easter Sunday. Pakadamong rin tao sa mga falls kahapon. But in place natin, may mga panggitan in place. Visible lang personnel. So far, pandemic tabo. Our holiday. Yes, sir. Sir, by the way, kundi okay, at least naging mataway ang atong pagsilibra no sang Holy Week. Now, election period, kag ang preparasyon naman, election on May 9. Kumusta na, sir? May mga possible request kita sa PRO6 additional personnel or what? Why man subong? So far, for the election personnel, Bacolod City, tak nga isang
personnel, mga Aha. candidates, no? And may manag deligat lang mga graduates and will sing them sa Euro sa 22 national. Aha. Daw nagka-cutting off ang imong signal, pero at least subong all set na ya in terms of preparation naton, personnel, pag-provide sa security sa mga warehouses nga di nabutang VCM, kag sa mga polling precincts, ara na sa template na iya kag tiyang pag-implement siya na kung paano ma-organize mayo gid, all set na subong ya, Colonel. Yes, sir. Naka-template na auditors table break man sa amon auditors day kari kami din, no? Whole day kami. So, may maanlog ang aton nga voice out sa natin sa personal in-escort na muna. Subong para naman dahil so spend whole leaders yung mga parapagay. Aha. Sa nabilin nga may inadlaw sang kampanya before pa, no, sang May 9, why gid man sir sa makita naton gado problema ginalantang ko do bisan ang political rivalry sa Bacolod puwerte, pero daway gid man siyang dapat kabalakan guro, no, in terms sang election untoward election related incident. So this is wala ang election incident at ma-maintain like peaceful yung mga peaceful venues. Kami i-build ball ng sinakan. Yes, sir. Balls para. Daw nag-utod-utod imong signal, sir, daw nagka-cutting off ka? Gani. Sige, sir. Tawagan ta siguro liwat kaya nagakuha ang signal ni Colonel Martir. No, at least ang Bacolod City, alin siyang una daw, hindi man daw kaseryoso lang nga inang may intense political rivalry. Ara na nang given kiti may kontra mo. Luwas mga lugar yung way kontra daw sobra pa sa freezer ang ulo sa kandidato. Action Hotline! Saan magpalitson kaya nga daan? Sir, sorry, ginautod lin yata, Colonel? Yes. You were saying kay na, sir, sorry, kay daw ka kwan sa signal mo, ba sisiling ko ara ka sa office, bla, or i-check ta lang siya, no? Tawag tabi sa lain nga i-try ta sa isa ka communication, no? Kay at least sa nagilapit ng eleksyon ang Bacolod City ang gina-expect naton nga bisan gabalbalanay kag personalay mga kandidato subong mga supporters nila hindi kanya madikawan nga personalay mga magpamilya galinalisay tinatural na siya mo ang nabuking gani subong mapati kamog sa hindi ang nadiskubrihan gani subong gadulubli ang palistahan ay kuno sa mga kandidato sa mga butante gali dubli ko nung palistanay nila mo, Colonel. Sorry gid, sir. Yes, sir. Klaro na tisiling ko kabay pa nga tayo yun aning katawayan sang eleksyon di sa aton kag sang kampanyahanay may mabilin ka sa mga supporters kag magkandidato sa nagailapit o kung nabilin nga may nadlaw antes ng eleksyon. Yes, sir. In fact, sir, we are doubling our effort na, no, for the 3 weeks remaining na lang sa aton kampanya. I-situate ginamon nga visible lang aton police, double kita ngamon security efforts para ma-maintain ang order dito sa Bacolod City. Atong nagligad nga atong siling nila na tabo nga tiniruhay tungod sa may Station 6 do ay pagituya sa kuano development kunano tuod nga may shootout gimano. Oo, wala pa man to may nagpa-blatter action at basi may lang to. Basi wala ta kabalo kung anong tapos ito. Gani siling ko ba may naiya ka at least para ma-confirm tabla kung basi kung election related do kundi lain naman to ya karon nga maka-create sang status evaluation diri sa Bacolod City. Among gani sir amo nang ginamon double gate ang visibility efforts para ma-preventa ng mga similar incidents like that. Suliton ko lang finally may tugon ka sa magkandidato kag sa mga supporters nila.
Yes, sir. As per 3 weeks na lang nabilin, no? Let us campaign peacefully na lang, and your police is always there, no? Whenever may mga activities, tipon-tipon, we will be there to ensure safety and security para sa tanan. Aha. On that note, Colonel Martir, salamat ki sa time. Good morning. Good morning, sir. Ang taga-pamuno sang BCPO, Colonel Martir. No, karon na lang na sigo ba kay at least ining parte sa clarification nga sumong ti anom gyapon ang mga areas LGUs diri sa Negros kagin pa idalom sa alert level 1, at least na clarify ina no kay kun nagligad to bisan siliningom niya kun mismo naglibog ang ulo ko nga muna natabo no. Gali kay may jutay nga mislok sa NITF. Di, kung kaysa, hindi mo gina mapaiway na Kapin pasubong sos, partiya, ang mga national figures subong, di iba nagpapili man, ang iban sako kampanya man sa ginasuportahan nila, kapin pa kung sinong ginasuportahan sa admin subong. Yung politika na may pambalaan, no? May mga report nga kuno, may mga maback out sa national nga mga kandidato, ka mag-support na lang o magkambyo sang ila suporta sa kasumpong Manila. Kung ako ya palang tawon sina tinalawit niya nga style gulpiada ka lang imoy halimbawa mag-decide nga ba isol ka tapos masuporta ka to sa lain ng kandidato ti ano tong ginapakig-away mo ya why na lang thank you ikaw sunod mo nga papili ya kung ako is taon din akong buto si Mauro Fino Ira Gabino. I am watching siling niya si Rodjon Castillo Dodski sa Papak, Janilo Sanzino kag Joel Masadia, LW Prudente kag Mekaela, Edward Alejano Araman kag Arlo Fairly Parilla, Marlinda Donginis Alera kag Lea Yanger Esquivel kag Joan Mil. Good morning dira sa taga Victorina Heights. Why na tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalaga ng aton sining Lunes nga presentation, buylog nga ginadulong sa inos Galwansang nagkikita time dari sa aton nga pagpangalagan. No, si Ana Sinuro gali, ma'am, may agad dira. Thank you for listening. Aksyon na tayo hupon saying thank you for joining the show. Magka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!